You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Abyan mayong aga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagapasalamat kita nga pinaagi sa sining istasyonan sang radyo diri sa Hinubaan, diri sa Kaliling, Kawayan, sa San Jose Sipalay City, diri sa Mulubulo, Kawayan, Negros Occidental, sa Bantayan B, Cabancalan City, sa Gilhungan, Kawayan, and then sa Daan Banwa, Cabancalan City. Ini nga aton nga programa mabatian sa nagkalain-lain nga mga lugar. Karon ang aton mga pamalandungan abyan amo ini ang magbantay sa mga corrupt nga mga manugwali. Ang kaulugan sina aton mabasa abyan diri anay sa Ikaduhang Korinto, Kapitulo 2. Gasugod ako sa pagbasa sa versikulo 12, tubtob sa 17. Si Pablo ang nagasulat, abyan, sang pag-abot ko sa Troas, sa pagwali sa maayong balita ni Kristo, nabuksan sa akon ang ganhaan sa Ginoo. Apang walay katawhayan ang akong painuino bangod nga wala kong makita dito si Tito nga akon utod. Gani nagpaalam ako sa ila kag naglakat pa Macedonia. Apang salamat sa Dios nga nagapangulo sa aton gihapon sa pagdaog nga kay Kristo. Nga nagapahayag paagi sa aton sang kaamyon sang pagkilala sa iya sa tag sa kaduog. Kay kahumot kita ni Kristo nga sa Dios sa mga nagaluwas kag sa mga nagakawala. Sa isa kaamyon gikan sa kamatayon pa kamatayon. Sa iban kaamyon gikan sa kabuhi pa kabuhi. Sino ang tuman bala sining mga butang? Kay indi kita subong sang madamo, nga nagasimbog sang pulong sang Dios, kundi nga subong nga maminatud-on, kag subong nga iya sang Dios sa tubangan sang Dios nagahambal kita, kaupod kay Kristo. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat nga may kaigyonan naman kami sa liwat sa pagtuon sang imo balaan nga pulong. Nagakinahanglan kami sa pagamatod sang imo pulong pinaagi sa mga manugwali. Mga manugwali nga imo gintawag kag enable ginhatagan nimo sang spiritual gift of teaching, preaching, counseling nga mangin epektibo kag mabungahon sila sa imo nga buluhaton. Busa kabay nga mangin aware ang mga katawhan nimo sa pagpamati sa mga nagkalain-lain nga mga manugwali. Kag subong sa mga personal nga mga eksperyensya, ako nagakilala nga kung sila may balaan nga espiritu, hindi sila magapadayon sa pagsunod kag sa pagsubay sa sining mga false teachers and preachers. In Jesus' name. Amen. Diri si Apostol Pablo naghatag sang iya kasiguruhan sang kadaugan sa iya nga pagpangabuhi kag sa pag-alagad dira sa Dios. Pero sa pagkamatuod sa aton nga pagpakabuhi kag pag-alagad dira sa Dios, may mga kabalaka kita nga aton masugata, mga problema, mga palaligman sa aton nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ang
tao, subong tao, may weaknesses, may mga kaluyahon, may mga kapaltahan, may mga failures sa aton nga kabuhi. Ikaw kag ako, halin sa aton nga pagkabata, may mga failures kita nga nahimo, kag kabay pa kuntani nga ina nga mga kapaltahan o kon mga failures, hindi magahigot sa aton nga tungod sina hindi kita makapadayon sa aton nga pagpanlakatan sa aton nga spiritual journey padulong sa lugar sa diin kita maka-eksperyensya sang mga pagpakamayo sa Dios. So every one of us has some failures. May mga kapirdihan kita sa aton nga mga pagkabuhi. May mga kabalaka kita subong nga mga Kristohanon. Pero kabay pa kuntani nga ina nga mga problema magadulong sa aton sa pagpalapit sa Dios. Siling sang manugsalmo, it's good that I have been afflicted, that I may understand thy law. Maayo pa nga masakitan ako, kay tungod sini ako makahangop sang imo kasuguan. Nami nga reaksyon, no? Kung kita may mga palaligban, kasalanan, mga kapaltahan nga nahimo sa aton nga mga kabuhi. Dito sa eksperyensya ni Apostol Pablo, naka-eksperyensya man siya sang ginatawag naton diri sa English concern, kabalaka. Kay wala niya makita ang utod niya sa Ginoo nga si Tito dito sa Troas. May kahigyunan siya dito nga makawali sang pulong sa Ginoo, pero ginpakamaayo niya nga siya magakadto dito sa Macedonia. Oo, nakawali siya, pero ako nakita nga madamo sa mga kaaway sang maayong balita. Ginhatagan siya sang discernment sang Dios nga hindi siya magpabilin dito kay siya nag-isahanon lang. Ini nga aton pag-alagad sa Ginoo. Pag-alagad ini nga kita, hindi nga ako lang. Maghiusa, magkumbuya ang mga Kristohanon sa paghimo sang abuluhaton sa Ginoo. Para sinabla, ikaw lang ka-exercise, hindi ka masadyahan. Pero kung kadamo sa inyo, nagasulod sa gym o kung nagasakay sa bike, kadamo ka mo, daw, masilin naton, daw sa wala lang, no? Pero kapoy man, ginabalhasan man. So sa pag-alagad sa Ginoo, may kinahanglan nga may upod ikaw. Hindi ka mag-isahanon nga daw ikaw lang o kung ako lang ang abilidaran, no? Kita makatuon sang mga kayuhan dira sa pagkabuhi kag sa pag-alagad sa Dios kung nagaupod kita sa iban nga mga Kristohanon o iban man nga mga alagad sa Ginoo. Dire sa bersikulo 14, ari diri ang confidence ni Pablo tungod sang iyang kadaugan. Apang salamat sa Dios nga nagapangulo sa aton gihapon sa pagdaog nga kay Kristo. Nga nagapahayag paagi sa aton sang kaamyon sang pagkilala sa iya sa tag sa kaduog. Kay kahumot kita ni Kristo nga sa Dios sa mga nagakaluwas kag sa mga nagakawala. Sa isa kaamyon gikan sa kamatayon pakamatayon. Sa iban kaamyon gikan sa kabuhi pakabuhi. Sino ang tuman bala tungod sining mga butang? Sa sining nga mga bersikulo abyan, ginkilala ni Apostol Pablo nga ang maayong balita may kahumot, may aroma, good smell.
good odor. Amoy ini ang maayong balita. Para sa kay sino? Para sa mga tao nga nagakaluwas, nga pagaluwason, nga naluwas. Amoy ini ang maayong balita. This is a good smell. This is aromatic, ang maayong balita sa mga anak sang Diyos. May kahumot ini ang maayong balita. Pero sa mga tao nga ilagin sikway ang kaluwasan, ang maayong balita, ginsikway nila si Ginoong Hesus, mabaho ang maayong balita. Now, as believers in Christ Jesus, the gospel is fragrant. Pero sa mga hindi naluwas, the gospel is odorous. Baho. Hindi sila mamati. Wala sila senggana. Hindi sila mauhaw o kung magutom sa maayong balita o sa pulong sa Diyos. Isa sa mga kabangdanan, mabahuan bala ang patay sa aton nga mga ginabutang sa tupad nila. Sila mismo mabaho. Hindi sila makapanimaho. Amoy ini, abyan ang isa ka masubo nga kamaturan. For us, believers in Christ Jesus, the gospel is fragrant. For the non-believers, the gospel is foul, odorous, bad smell. No? Now, sa versikulo 17, nagsiling diri si Pablo, kay hindi kita subong sang madamo nga nagasimbog sang pulong sang Dios, kundi nga subong nga maminatud-on kag subong nga iya sang Dios sa tubangan sang Dios nagaambal kita kaupod kay Kristo. Ang mga matudtuod nga mga Kristohanon, sila may integridad, otoridad, kag may kalidad, no? Sa ilang nga pagtudlo kag pagwali sang maayong balita. Sila mga tao nga matutom, faithful, nga mga minsahero sining maayong balita. O madamo karon nga mga nagauyat sang pulong sa Ginoo, naga tudlo sang balaan kasulatan. Pero ini nga mga tao, may malain sila nga mga motibo sa ilang pagwali, sa ilang pagtudlo sang pulong sa Ginoo. Ilang handom kagkatuyuan, amo nga manigosyuhan nila ang maayong balita o kon ang ilang pagwali. Kamo nga nagapamati sa mga manugwali, bisan pa dira sa mga tindahan, sa nasikuhan sang dalan, sa corner of the streets, sa mga plaza, kon ang mga nagawali sinang kuno abi maayong balita, nagapangayo sang offering, ilang nga gipedol, mga peddler sila, mga nagabaligya sila, gingamit nila ang maayong balita subong isa ka commodity nga inog baligya. Busa, hindi gamiton ang pulong sa Ginoo, ang maayong balita, o bisan pa ang ministry nga tungod sina ini nga mga tao makakwarta, makatipon sang mga ginatos o linibo sa ilang nga pagwali o pagtudlo, kintahay, kunubi sang pulong sa Ginoo. So amo ini si Pablo, wala siya nagwali sa maayong balita para sa iyang ginansya, for profit, but in the power of God. Madamo sa mga tao nga nagahimo sang matarong, Diyos nun, langit nun, nga mga buhat. Pero para sa Ginoo, ang importante, ang motibo sa paghimo sinang mga langit nun, kag Diyos nun nga mga buhat. Hindi bala mo man ang mga ginahimo sa mga Parisiyo?
sila nagapangamuyo, sila nagapuasa, sila hatag sa mga limos, sa mga kabos. Sila nagahatag sang ilang nga tithe. Pero ano kuno ang ilang mga motibo? Ang ilang motibo, agod nga dayawon sila sa mga tao nga nagatanaw sa ila. So, these are good deeds, prayer, fasting, giving alms, even worship. Good deeds ni. Pero sa Ginoo, ang importante ang matarong kag putli nga motibo sa pag-alagad. So madamo sa mga tao nga nagahimo sang maayo, nagawali sila. Pero ano ang ilang nga mga motibo? Profit, ginansya, pangwarta. So, sa liwat, kamo dira nga mga nagapamati isang pulong sa Ginoo, sa mga tindahan, sa mga streets, ginatawag nga street preaching, hindi kinahanglan nga kamo maghatag sang offering. Kay daw ginbakal ninyo ang mayang balita, ginbakal ninyo ang kaluwasan. No. Pawaliha sila. Kag kun sa pagkamatod ang ila ginahambal, pulong sa Ginoo, gamiton nina sang balaan nga espiritu sa paghatag sang kapawa, kagasanag sa imo nadulman nga panguna-una, kag magapahumok ina sa imong nagtig-a nga tagipusoon. Hindi na pagbayaran, hindi na paghatagan sang offering. Kay inang offering buhaton ina dito sa simbahan. So, ina nga mga tao nga nagawali kag nagapangayo kayo, may ginadala nga mga supot o kung may ginadala nga mga basket para sudlan sa inyong offering, they are peddling the gospel. Ila ginabaligya ang maayong balita. So ining maayong balita, libre ini abyan. Una, tungod kay hindi man kita kasarang sa pagbayad sini. So amoy na ang kamatuoran nga akon gusto ipahibalo dira sa inyo ang pagwali sa maayong balita buluhaton ni sa mga Kristiyanon kag hindi ni pagabayaran sang mga hindi mga Kristohanon. Ang termino naton daw ginluto lang kamo sa inyo kaugalingon nga mantika kung amoy na ang ginahimo, ginapabayaran ang pagwali sang maayong balita. Busa, warning, beware of false preachers. Beware of those who make profit out of the preaching of the gospel. Diyos nga balaan, ikaw nakakita sa akon panguna-una kag sa akon tagipusoon sa siningaga, nga gindala na akon ini nga mensahe. Pakamayuwa ini sa kabuhi sa mga Kristohanon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen. Maika Amaro, Lutricia Linas, Gina Manaay Abiliar, Susi Novero, dira sa kay Brother Cleofi Mulavin, Titong Akol, all the way from Abu Dhabi, thank you. Gina Manay Abiliar, did I mention? Maayong aga, Pastor, from Susi Novero. Madamo gid nga salamat abyan sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa ang Dios magapakamayo sa aton nga adlaw. Kabay pa. No greater love is known, no greater love is shown than when one lays his life down for true love is shown.
Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Why nailain pa?